Para sa dugang ang mga balita sa Negros kag Panay, mangin kaupunta si Adrian Prietos. Adrian? Yes, Jert, mga puso, madamong ginya salamat. Lalaki na dakpan sakto nga nagapanghawa sa sulod sa isa ka balay sa Bacol City. Suspect nakuhaan pa sang posel, suspected shabu, kag iban pa nga gamit. Yaring balita nga itong gintutuka. Preso karon sa karsel sa Police Station 7 si alias Mark, 34 anyos, siyang suspect nga nadakpan nga nagapangawa sa isa ka balay sa Barangay Elihis, Bacolod City. Sunod sa pila ka mga residente, wala sila naghuna-huna nga kawatan si Mark nga nagpakilala pa kuno nga caretaker sang balay. Wala ang tag-iya sa natabo ang insidente. May nagsaka da sa to po. Daw si Palo sa saylo sa mga ato pa to. Sininilan, di man to kawatan. Daw nakayop-yop mapuno to. Gilayon nga nagtawag sa kapulisan ang mga residente sang nagduda sa giho sang suspect. Sunod sa kapulisan, nagtakla sa paderang suspect kag nakasulod sa balay. Nagpasis ang tagiya pag-abdol niya, ito na panaktuan ang kawatan mismo sa sulod ng ilabalay. Masiklatan sa taga-dito man na rambilyon gara, siyang last siya na nakakawat within that area. Ginaligar nga tuyo kawatan sa suspect ang pilang appliances sa balay. Na-recover sa kapulisan sa suspect ang 38 caliber revolver nga may duha ka bala, kutsilyo, picklocks, gloves, pliers, kag dato ka sachet sang suspected shabu. Aminadong suspect nga nangawat inibangod kinahanglad kuno sang kwarta. Tidak mo balibo. First time mo nagsulod na po sa mga pangangita kwarta mo. Ibang bata. Apat ka bulan kang isang katulog. Apang, ginpanginwala sa suspect nga siya ang sa likod sa pilak insidente sang kinawatay sa lugar. Panawagan sa mga residente, masugton pa ang seguridad sa lugar. Huwag ka kablalo kaya wala man di gwardiya gid. Ito mo na yung mga kawatan yun, dapat ma-tap na gini sa sir. Paano malibot man ang tanod para may safety man di ang BC3. O Kiril Gisilio, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.